Sa gyapon, salamat gid mga uton nga sa diin. Ang Diyos nga buhi nagaupod sa aton pagi sa mga ambahanon na among ginaamba sa pagdayaw sa Diyos nga buhi. Subong pamatian nato ng aton utod nga si Bibi nga sa diin sa yakabuhi. May mga ambahanon nga sa diin nang inbahin sa yakabuhi kung paano yun nagatag si Sing Kusog kabakod na sa gyapon makaalagad sa Diyos nga buhi. Subong pamatian nato siya. May gabi sa tanan. Sang nagsigi-sigi ko join sa ministry ang premi lang gid naga ang una lang gid nga nakatan ang hindi man gid una pero naging meaningful siya nga kanta para sa akon ang Lead Me Lord kay nga daan nga syempre way kabalo ang iban nga damo gid kuya bala na agyan kag padamo ako nga nga mga problema ginaatuba nga ako lang gid mismo ya why ko na ginapabalo sa parents ko why ko ginapabalo sa family ko kag amo lang gid na nga kanta amo lang gid na ang Lead Me Lord amo lang gid na ang ginakapitan ko gid alin sa nguna hasta sa subong nga biskan sa ano pa sa kadulom sang kabuhi ko ara man siya gyapon para mag-guide sa akon ang light nga na siya nagsilbi nga light, naging light siya sa kabuhi ko para hindi maging amo na, hindi maging rebelde, hindi maging magkadtugid sa matiko nga halagyan, kundi sa amo ko, sa bata ko nga pangidadon, gin-guide agid ko, kagway agid ko, gimpabayan. Amo lang na. Madawang salam. Lead me, Lord, lead me by the hand and make me face the rising sun. Comfort me through all the pains that life may bring. There's no other hope I can lean upon. Lead me, Lord. Stay by your guide, daylight, all through my life.
You're the love upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my life. I cannot live alone. Let me stay by your side. Lead me, Lord, no? Nang tsaktugin mo na, no? Kung halas sa aton si Jesus, sa aton nga kabuhi, siya gid maghatag sa aton sa direksyon nga tama gid, no? Na tama gid ang landas bilang aton nga pakadtuan kay tuod, no? Kung wala sa akon nga kabuhi, siguro ano ayhan ako man. Siguro pareho ako sa akon mga magulang, no, nang naglain sang bana sa ilang kabuhi. Pero nagapasalamat gid ako sa buhi nga Dios nga gintuyan niya gid ko, gintagaan niya gid ko sang manabla sang oportunidad nga madayaw kag mapasalamatan ko gid sa iyang kaayo sa akon, sa piyak sang akon pagkapamatan-on. Ginlidya gid ako sa maayo gid nga pagpangabuhi, no, na miski may mga trials, may mga bagyo, may mga problema nga nagaabot sa akon nga kabuhi, pero sa gihapon ang kasanag ginahatag man sa akon sa gihapon nga ay hindi ako magrebuild, eh, no, sa gihapon nang natuduan niya gid ako sang maayo gid nga pagpangabuhi, no, nga tani nang kun ako guro maluya lang ko siguro siguro nang nagbuang man ako, no, kay sa akon man nga pag-eskwela, no, for 5 years, no, ang akon engineering, pero pagkuha ko sang board failure ako sa tanan ya, yeah. Siguro kung wala si Jesus sa akon to amo to nga time, siguro mapakamatay gid kuya mo kay, no, for 5 years ginkapuyan mo ina pagkatapos sa board exam lang do wala na kon imong kabuhi, no, nang do wala na direksyon na akong tani nga kabuhi, pero sa gihapon gitagaan ko sang kusog san Dios nga magpadayon ako sa pagpangabuhi, no, kay life is precious, life is a gift from God, no, sa kadaadlaw nga ginatagi sa akon nga kabuhi, miski amuna ang mga pagtilaw, pero sa gihapon ginapasalamatan ko ang Ginoo sa kabuhi nga ginatag sa akon, kay kun siguro nagpakamatay ko ba, wala agid ako sa duwa ka bata guro nga cute, no. No, kag amuna wala ko disubong, wala ko sa inyo nga atubangan, wala ko sa inyo nga sa tagsa kapanimalay nga nagatan-aw sa sinigid nga gabi sa amon. Salamat sa buhi nga Diyos sa iyang kaayo sa akon. In Jesus' name. So, mga utod, nakitagid nato, no? Kung si Jesus gali aton guide, kung siya ang aton ang giha sa aton papanglakaton, hindi kita magtalang sang banas nga aton ginalaktan. Kung si Jesus nangin sentro sang aton kabuhi, gani subong bala pamatian naton si sister naton Shalami. Kung paano sa giyapon nga sa tiin sa piyak sa mga pagtilaw siya kabuhi nga ang Ginoo sa giyapon nagatag siya sing kusog gagabagon. Sige, share.